ginalauman maproklamar na sining semana. Duterte nagpasiguro nga makapungko ang ideklarar nga masunod nga presidente. Sa balita international, 44 ka bangkay kag kun sang civilian nasapuan sa narumpang building sa Izium City sa Ukraine. Samtang sa sports, Heidelin Diaz temprano nagpadulong sa Vietnam para sa SEA Games. Balita entertainment, Kylie Padilla, very proud sa amay niya nga si Robin Padilla. Samtang sa balita espesyal, ang kasugpon sa interpretasyon sa inyong nga damgo. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilogabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Miyerkules, Mayo 11, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabato. Kagaksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkarapos lamang sini. Desisyon 2022. Yes, good morning liwat mga ka-aksyon. Kag-welcome diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Sa aton dira nga mga nagamonitor sa Facebook, like, share, and follow lang kita sa aton nga FB Live. Sa mga nagapanindahan dira sa Libertad Public Market, good morning dira sa inyo. Mga vendors naton dira. Libertad Public Market, nagaga, dira sa may Burgos Public Market, good morning man sa inyo. Sa may Sumag Public Market, no, mayang aga. Sa mga ka-aksyon naton dira sa Siyudad Sambago, sa may Banwa sang Hinubaan, mayang aga man, mayang aga. Aksyon Dorel Cabato. Boh, kumpleto. Good morning, man. Action Boy Duran. Di lang kayo pa di live sa ako na rin na. Huwag pa nagsulod kayo ng live ta eh. So, arin ng subong. I-share ko anay ka para damo naman ang makalantaw. Ay na. Sige. Paki-share mga ka-action sa amon nga live for today's video. Okay. Sige. Sa aton dira nga mga ka-aksyon naman sa mga kapdanan kubla sa Parole and Probation Office number 1, mga VPAs. Good morning. Good morning gid sa inyo tanan, no? Sa kaya Mila Alit, ay agay. Oh, good morning sa imo, Mel. Nga agayaw. Good morning, Kagawad Milagros Alit. Sa kay Feby Alvarez Ban, good morning. Sige, sa aton nga mga ka-aksyon bala sa liwat, natapos ng election blocks and doors, no? Ikaw yan, anong feeling mo sang Sang ano? sang pag-eleksyon? Ang okay, gigi nakapahuway after. Charot lang. Ang sa election so ba? Well, kadasig, Action Boy, ang result. No? Kadasig, Very dasig. Hindi wala ko expect. Makasa nagligad niya election, Action Boy. Madumduman ko. Hasta naghapon, pati sang May 10, yung yung mga automated duty. man to, no? Oo, at automated sang gabi, man to. sang gabi mismo, no? Oo, mga 2 hours after? Amo to yung nagpahuway lang ko gani, di ba? Kaya out ko 4. So pagbalik ko 11, may pila na 70% nga election returns. Oo. Nga result, grabe gani. So dito, as in fairness kadasig sang sang Ano na, hindi taman man kadasig? hindi mangguro Hindi kati tama automated kadasig, man mong. Tinagligad, automated man to. I don't know lang. Basi subong mas gimpa-improve nila. Di galing bisan gimpa-improve nila may mga technicalities gyapon. Gani man. Pero mo ginaan. Isla na ako nagdason ng eleksyon ng mga VCMs na kay mga daan Oo, isli na lang. Halin pa na sa 2013. Sige, standby kami. Standby sa mga balita lokal. Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita. Balita Morning Edition. Sa detalye na sa ato nagapangunang mga balita lokal, prioridad ni Congressman Greg Gasataya ang liwat nga pagduso sang redistricting bill kung pagtunga sa duha ka distrito sa siyudad sa Bacolod sa 19th Congress. Ini kasunod nga liwat magaserbi si Gasataya bilang kongresista para sa ikatatlo kagatapusan sining nga termino matapos nagdaog sa Mayo 9 eleksyon. Sunod kay Gasataya, Lunes ang gabi nagstoryahan ni sila ni Mayor-elect Albi Benitez
Kag pila ka mga konsyahal sa ilang partido kag intalakay nga prioridad ang pagtunga sa Bacolod sa duha ka distrito. Madumduman gintuso na sadto sang kongresista ang redistricting bill sa Kongreso. Apang sunod sa iya, wala mahatag ang resolusyon nalin sa sangguniang panlunsod nga nag-endorso sa mga hagna. Sa idalom sang proposal, pagatungaon ang Bacolod sa duha ka distrito, may duha ka kongresista, isa ka alkalde, isa ka vice-alkalde kag tagwalo ka konsehal sa kada distrito. Para kay Gasataya, isa ka o kun long overdue na ang redistricting bill. Nagpasalamat man si Gasataya sa pumuluyo sa liwat paghatag sa iya sa oportunidad nga makaserbisyo bilang kongresista sa ikatatlo nga termino. It's long overdue. Ang kulang man lang sa akon ever since is the resolution from the City Council. Ang mula gid ang kulang sa akon na wala mapasar sang present and previous members of the City Council. No? But last night, amutong isa sa istorya na mo ni Mural B, kami nga bag sa akon, i-file man na ko, yes. No? Ako, i-file ko dito. Liwat magapangalagad sa katatlo kagkatapusan nga termino sanday Congressman Greg Gasataya kag Vice Mayor Elcid Familyaran. Ini matapos nang ibabaw si Gasataya sa pagkakongresista nga nakakuha sang 185,470 ka boto samtang si Familyaran na nakakuha sang 128,893 ka mga boto sa pagka-vice alkalde. Magapungko naman ng alkalde si Albi Benitez matapos nakakuha sang 171,893 ka boto, mas mataas ikumparar kay incumbent Mayor Evilio Dinardia nga may 107,447 ka boto. Sa pagkakonsehal, nanguna si anay Vice Mayor Jude Tadeo Saison nga may 134,635 ka boto. Sunod si Councilor Israel Salanga nga may 123,237 ka mga boto. Kay Councilor Cindy Rojas nga may 122,629 ka boto. Ikaapat naman si anay Councilor M. Ang nga may 116,953 ka boto. Kay ikalima si Councilor R. Victor Espino nga may 115,900 o kon 197 ka boto. Yara si kanom tubtubi ka 12 nga pwesto sanday Vladi Gonzales, Councilor Renisito Novero, Barangay Sumag SK Chair Jason Villarosa, anay Councilor Claudio Jesus Puentevella, Councilor Simple Distrito, anay Councilor Celia Flor kag Councilor Pausi. Ginproklamar sang City Board of Canvassers sa managdaog sang Martes ang aga matapos ang 100% nga transmission sang mga boto halin sa 450 ka clustered precincts. Magaumpisa pangalagad ang managdaog sa udto sang Hunyo 30, 2022. Magatukod naman sang transition team si Mayor-elect Albi Benitez kasunod sang madelagon nga pagpapili sa pagkaalkalde sa siyudad sang Bacolod. Sa media interview pagkatapos sang proklamasyon, ginbahag ni Benitez nga magatukod sila sang transition team sa tuyo nga hindi insigida ang ilang pagsulod sa Bacolod Government Center. Suno kay Benitez, luyag nila nga mga tao nga ibutang sa transition team ang nagahulag para makapatuman sang pagbago. Ginpahayag sini nga magapahuway ang ilang team sang isa o kun duha ka adlaw kag pagtalakayon kung paano mapatuman ang ilang 8-point agenda sa sulod sa isa ka adlaw nga pagpungko bilang alkalde. Suno kay Benitez, ini na ang change o kun pagbago ang ginapangita sa tao kag ini ang iyad nga dalon sa syudad. Nagpasalamat naman si Benitez sa suporta sa pumuluyo ang ipakita sa iya kag sa Asenso Bacolod. We'll have to assemble a transition team, no, para hindi bala abrupt ang aton nga pagsulod. We will have to make sure nga there are people in place ga function tanan-tanan so that we can do the changes that we have promised. Makibaluan lamang ang voter turnout percentage sa Negros Occidental sa gasumiter ng Election Day Computerized Voters List kon EDCVL sa mga election officers may kangtanan sa Mayo 9, 2022 ng eleksyon. Ginpahayag ni Acting Comelec Provincial Supervisor Attorney Roberto Salazar nga sa adlaw sang eleksyon ang mga manunudlo amo ang nagatali sa kadamuon sa mga botante pagi sa ginauyatan nga EDCVL. Una diri ginpahayag ni Salazar nga iya ginalauman ang mataas nga turnout sa mga botante sa eleksyon subong nga tuig ikumpara sa 2019 nga midterm elections bangod sa masingki nga national campaign sa mga kandidato. Ang Negros Occidental nga may 1,946,639 ka mga registered voters ang mga ikaanom sa mga probinsya sa pungsod nga may pinakamadamong nga botante subong nga eleksyon. Pagatutukan naman ni newly elected Negros Occidental 5th District Representative Attorney Dino Yulo ang pagbalik sa Negros Island Region. Suno kay Yulo, 5 sa 6 ka mga local government units sa 5th District
ang malapit sa Negros Oriental kag paagi sa pagbalik sang NIR, mas mangin mahapos ang pagpatuman sa mga proyekto nga makapasanyog sa ekonomiya sa mga LGUs. Dugang pa ni Yulo, mas pasanyugon pa nila ang ekonomiya, ang agrikultura kag turismo sa 5th District para sa pagsanyog sa distrito. Nagapasalamat naman si Yulo sa mga pumuluyo sa paghatag sa iya sa pagsalig nga mangintiglawas sa 5th District. Wala naman naglaom si Yulo nga tuman kadako ang boto nga makuha niya sa sining nga piniliay. Si Yulo ang mayara sang 118,855 nga boto kag ginlutos ang incumbent congresswoman nga si Marilo Arroyo Lesaca. Tiyo na agod nga mag-move on. Ini ang panugyan ni Acting Comelec Provincial Supervisor Attorney Roberto Salazar sa mga pierde nga kandidato sa Negros Occidental pati na sa ilang mga sumalakdag na kaligad nga eleksyon. Suno kay Salazar, wala pa sang kandidato nga nagpabutsyag sang plano nga pagprotesta sa resulta sang eleksyon. Apang kung mayara gid man ginapahayag ni Salazar nga nagadepende sa posisyon sang kandidato, ang Electoral Tribunal nga pwede pasakaan sang election protest. Dugang pa ni Salazar nga kung sa probinsya nga posisyon ang ginapapilian, pwede nga mapasaka ang protesta sa Commission on Elections, Regional Trial Court o kon alkalde, vice-alkalde kag konsehal. Kag Municipal Trial Court naman kung sa barangay nga posisyon. Sa bahin sang kongresista yara man ang House of Representatives Electoral Tribunal kag Korte Suprema kung presidente kag vice-presidente. Trying to move on. Wala man sang may nag-manifest pa. Depende na sa posisyon. No? Kung mahalagang city sa Comelec na ang province sa Comelec na ang mga sa ibang positions, no, of course RTC. Kabahin sa pagpahayag ni Acting Comelec Provincial Supervisor Attorney Roberto Salazar. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:14. Mga senador kag party list ginalauman nga proklamar na sa sini nga semana. Samtang Duterte nagpasiguro nga makapungko ang ideklarar nga masunod nga presidente. Ang detalye sa Mabalita National sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton mga ka-aksyon nga nagapamangkot, pwede Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Aksyon Radio Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of... Besyara tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan. O sige, sa ato nandira nga nag-monitor sa Facebook, maayong aga sa inyo. Kay Ma'am Eleanor Fukuda sa Tokyo, Japan. Good morning. Ohayo gozaimasu. Ohayo gozaimasu. Yes. Ari namin ang ngalan nyo, Felicula Calzado Sosa. Pelikula, ang yung alam. Felicula. Pelikula. Calzado Sosa. Good morning dira sa imo. Morning. Good morning sa imo film. Bofil. Good Hindi morning. ba film, di ba? Ah? Film. Okay, pelikula. Pelikula mo. Di film. Perte, no? Munang yagurong hayo, ano? Ginatamyaw niya, ano? Ang yaw magad kag apo bala. Nga nagpamati man, ginatamyaw niya. Good morning. Sige, sa kay Christine Menias Villalobos. Good morning, Juan Christine. Sige, kay Enrique Caballo Subaldo Jr., good morning. Si Baby Gregorio Yulo, good morning, mandra sa may poblasyon, DSB. Kay Lester Benitez, good morning sa imo, sir. Salamat sa 100 stars. Ngayon mag-send ka, good morning ko, no? And happy birthday sa your wife, Action Boy, Ay. si Ayesa May Katage Benitez. Happy birthday! Birthday ka niya, yes? Yes. Sige, Margarita ka lang I-greet mo siya karon on air, Action Yes. Boy. Keep safe everyone and God bless. Kay Rochelle Evangelista, good morning man. Yes, sige. Kay John David Likigan Kalsarin, good morning. Kay Nemisha Roques, dra sa may Barangay Tangob. Uy, mayong aga sa tanan niya taga Barangay Tangob. Kay Action Marlondra, good morning. Nonito Novero, good morning man. Athea Kimiriman, good morning sa iyo, Athea. Kay Hil Javier, good morning. Monitor lang din sa Barangay Bata. Stay safe and God bless. Sige. Si Have a bless. Tito mo, ari man, no? Sino nga tito? Tito mo, Damo ko daan, Tito. Felix Bergula Campaniel. Ay, good morning, Tito Felix. Kamusta ka na? Nakadugay, laki tayo, no? Gani. Feeling ko ginlapyo, gid siguro drive sa eleksyon mong. Ah. Di nang ruta, ya? Way maki kahapon duty ati wala way nagali natapos ng coverage duty agapon sa las 12 tani. Tani pa, no? Oo. Kaya mo to gani, tuloy-tuloy tani ang ato niya. Ti kay natapos na temprano. Di ba Bisan siya reklamo sa kiti TL? Ay man balo kasi Action Felix na iya kung bisan way nagasakit tili nagkiang niya maglakat siya. Style lang gali. Bo, para Ay lima ko na sabay ka pala tigulang sabay. tayo sa grupo tigulang. Iyang iban gani iyawan pa hubin-hubin siya yaga pa. No, siya ka Tigulang. tigulang na siya pero halong ka na. Allah kalay. Kulbaan sa halong. Kasab. Kay Miss Jinky de Alagdon, good morning man. Ara naman sa liwat, no? Monitor diri sa aton good nga morning. pangalagad, no? Sa kay Jean Buerom dira, kay Teresa Linakayaw, good morning. Stella Mariceles, tanan sa Siyudad Sambago. Oy, ang mga nagdala og gali sa Siyudad Sambago, congratulations ha. Oh. Sa akong dira nga friend, Imi Presyon. Yes. Congratulations. Imi na siya. Imi. Imi na siya kay Imelda mo. Sige. Yeah, So, congratulations lang dira. Yes, congratulations. Kag sa tanan dira nga nagdalaw ga, kay sa tanan diya nga na way na makadaog ti you've done your share in serving the people. Yes. So ginapasalamatan man na. Sa mga nagkalapirdi bala nga mga incumbents, at least be happy with the thought nga ti nakaserbisyo man kamo sa pumuluyo, no? So, basi gusto naman sa pumuluyo, may iba naman. So, sige. So, move on move lang on na lang, no?
Try your luck again next time na lang. Gani man, and ang kuanis ni subong mo. Ang imuon mo ni subong, let's say binaperde ka. Kuanin ang tanawon mo din ka nagdiferensya, anong problema. Okay, yes, correct na action boy. Kaya the next time, i-work out mo yun. Correct, oo. Manasaya. Kung Boy Duran for counselor ha, kumadayon ang redistricting. Maka-action yung pagkalimtan si Boy Duran. Kung marayon ng redistricting. Madayon ang redistricting. Kaya titag walo-walo nakakonsehal. Dito lang ko sa among distrito. Siyempre, budlay ako dito kaya. Budlay Kay Romela Ilustre Revelo, good morning. Standby na kita sa mga balita nasyonal. Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:25. Sa detalye na sa aton mga balita nasyonal, ginalauman karon sa Commission on Elections nga maproklamar karon nga semana ang mga nagdaog nga senador kag party list groups para sa 2022 nga eleksyon. Ginpahayag ni COMELEC Commissioner Marlon Casquejo nga ini pinakadasig nga transitioning sang resulta sa eleksyon alin sa ginumpisahan sang Pilipinas ang automated elections. Samtang nagundat naman ang COMELEC sa canvassing matapos wala pa nabaton ang kumpleto nga certificate of canvass. Ginpasiguro ni Presidente Rodrigo Duterte nga formal nga makapungko ay deklarar nga masunod nga presidente sa Hunyo 30, 2022. Sunod sa presidente, constitutional requirement kay kinahanglan makapanumpa ang magadaog sa presidential election subong nga tuig. Ginpasiguro man sang presidente nga iyay saylong liderato sang pungsod sa sinuman nga mangin successor sa pihak sang panindugan nga kinahanglan na sunod kun ano ang gintalana sang lagi. Base sa konstitusyon, las 12 sang udto sa Hunyo 30, formal nga magaumpisa sang iya trabaho ang ika-17 nga presidente sang Pilipinas. Nanawagan naman ang international group nga Human Rights Watch sa kay presidential candidate kag anay Senador Bongbong Marcos Jr. nga aktuhan ang ginaligar paglapas sa human rights sa Pilipinas pagi sa pag-umpisa sa pagtapos sang war on drugs sa Duterte administration. Nagpagawa sa panawagan ang HRW kasunod sang resulta sa eleksyon nga nagapanguna si Marcos sa nakakuha sang madamo nga boto sa pagpapili presidente. Ginapaktuhan man sang HRW sa kay Marcos sa pag-undat na sa pag-target sa mga aktivista, human rights defenders kag katapo sang media.
Ginatun-an sa kampo ni Vice President kag Presidential Candidate Leni Robredo ang pila ka social media reports ka malegasyon. Ginhimo ni Robredo ang pahayag kadungan sa iya pasalamat sa tanang nga nagsuporta sa iya pagpapili kag ginupdan sa mga volunteer efforts halin sa naglain-lain nga sektor sa baylo sa pila ka politiko. Ginpasiguro ni Robredo nga gilayon nga ipagwa sa publiko ang resulta sa pagtuon. Samtang ginahinyo naman sang National Task Force to End Local Communist Armed Conflict ang nakalain-lain nga grupo nga nagprotesta sa tubang sang main office sang COMELEC sa Intramuros, Manila nga respetuhon ang desisyon sa mga Pinoy kung malikawan nga mangin parte sang problema. Suno kay NTF-ELCAC Acting Spokesperson for Legal Affairs Flosemer Chris Gonzalez, ang publiko na ang napalayag sa ilang panindugan gani kinahanglan nga respetuhon. Samtang ginlaragway ni Gonzalez nga pagka-desperado nga tikang ang ginhimo sa mga grupo ang ginilagaran nga suporta sa presidential candidate kag madamo nga senador nga napierde sa eleksyon. Ginapasiguro ni Presidente Rodrigo Duterte nga hindi korap ang magaserbe nga pinuno sa Philippine National Police sa idalom sa masunod yung administrasyon. Nagapati ang presidente nga kung korap ang nagapamuno sigurado nga tubtob sa manubo nga ranggo, magadamo man ang korupsyon. Ginpahayag man sa presidente nga mas maayo nga ginakahadlukan sa iya mga tinawo ang mapilian niya PNP chief sa handom nga masunod ang mga pagsulundan may kaangtanan sa anti-criminality. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:29. Ang mga balita international, balita sa sports, showbiz, balita espesyal, kag iban pa sa pagbalik sang Action Balita Morning Edition. Kag sa Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Action Radio Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax, Floor Wax. Si Ma'am Vanessa Mayo is still watching. Yes, good morning. Peter Ma'am Tim Jr. Good morning dira sa imo. Lito Dayap, Jean Hisolgon, maayong aga man sa imo kag welcome. Welcome. Welcome, Dja. Daday nagakuan bala kita Action Doors. Naga. Ginapasalamatan nato ng aton mga volunteer reporters bala kag mga data gatherers nga nag-upod sa aton sa sining special coverage sa Action Radio Bacolod. Madinalag-on nga eleksyon. coverage ng Yes. Radyo Bacolod Action Boy. Salamat no sa mga volunteer reporters kag sa mga data gatherers. No, damo-damo ni sila eh, mga guro. Basta damo-damo sila, no? So salamat gid sa inyo ang mga Mga 30 kabilog at ang sobra volunteers. guro. Sobra. Kitungod sa kadasig bala sa eleksyon to kadasig mo nagila na. Oo. Pag in fairness ka nami Action Boy Oo. kay namiyang kay confident sila nga mag confident Yes. kag may authority bala nga mag-report. Yes, oo. Nami, no? Di ang, bala ka doon hindi sila sigurado bala ang reporting sa mga volunteer reporters ta daw mga sagad na bla. Yes. No? Selte. Kaya amo nang gina-emphasize namon sila nga be confident.
Kay sa mga reporters, nga mga volunteer reporters, ya kamuyang gin paidalom sa training mo. Correct. No, Sila so, ni no, mas mayo gin man niya nga paidalom sa training Action Boy. Kundi Yes. mayo ang result. Mayo sila, no? Mag-report daw, siling mo daw, busdan ka na nila. Ay, kalain, no? Oo. Saka pwede na ako ka-leave, no? Hindi ka nakalive, I think. Pag mabulos na dayon sila. Kalay. Ang likod ko galing, ang muning nabatsag ko si Doc Mayo, saan po na di makadto sa Pilipinas, Sige lang man? kay lapit na. Gakakitaan ko na sa akon bolang kristal. Oo, nga, lapit na lang. Nga, kaya kung na-perting stress mo, ang likod mo, kabatsag ka pa na. Huwag ka pa naguro kabatsag kay kuhan ka pa ya ng Meron man 25. kisa. Oh. Ga sakit mo likod. Ara man. Pero gakadula lang dahil. Imo ya kadula, gini kadula. Yang butang, wala na kadula. Kaya ginahulat ko pa si Doc Mayo. Ayaw mo na. Kaya may ginahulat ka mo. Di wala kakadula. Kaya kagawad Ems Aboso, morning dra. Good morning, Mami Ems. Belated happy birthday. Oo. Kag-ari siya, pero di man siya kasako sa election Action Boy. Oo. Pero daw, kuhan guro daw okay man to gurong resulta sa eleksyon sa ilagin kantuan. Yes. Okay gito Action Boy. Okay. Mayo gito. Kaga hambal ya. Sigilan sila kuno ano. Silang sila kaon. Ay, dili. Dito sa nag-celebrate birthday. Dito siya guro yan nag-celebrate. Like, Kay Marilo Villar Tanaman, maing aga man. Dako gid kuno banse. Daw. Tiway kita Mami Ems. Wait dira Mami Ems. Ti pabonus naman dyan, oh. Pabonus labi Mami Ems. Sa mga winners dyan, pabonus naman. Oo. Mawa ka na, bla. Kalay. Nami matyaga mo na akong daw ka mo, kung perdi ka daw. Basta kuya, kung perdi, ti accept defeat. With ano man? With grace. With all your heart. Kaya Correct. ang kuan niya, ang nagdaog ya, be humble. And tumano nyo man kung anong inyo itong Namo na importante da. Kaya para kaliwat pa ka mo. Kaya kung nagpangako ka to, kag wala uman na tuma, hindi ka nakaliwat. No. Okay. Ang mga pangako naton himuon tagid. Kaya mo wala na siya mo because ambal ko blasang una pa nga. At the end of the day, hindi magapari-elect bala, depende na sa imong performance mo. Kung natanaw sa tao nga mayong performance mo, ibalik ka nila ya. Correct. Bisan way na ya bayranay, way na ya sang budgetanay, ibalik ka na nila. Balo ka na tanaw na sa tao ang maga-perform. Yes. May araman man pag eleksyon di talking about Bacolod bala kay ti arita diya mo. Do kagaw do nagamuhan ko bala sing gabi sing eleksyon. Nga man. Kasi ni sibay lang tao bla do kagamu bla do kagas ni sibay lang tao may budget to may budget di may nga ano naman Budget. May mga budget sila yan, no? oo may patos piyak nga di nga naman nya masay kadto ng piyak ko ano naman. Pero so far, may nasampulan diya sa aton yun. May patuya sa Cavite. May pati may madabalaan kung may gin-raid pero is na sa may nakuha. Sagad man to ang kuhan. Sagad man, oo. Gapa nga, tagid man pero way galing madakpan. May madakpan. Way mga kuhan lang. Pero, namin ko, ang tao, tingala ko bila nga, kung hindi ka, wala ka sa lista or wala ka butan tabi, wala ka sa lista or napalista ka na sunapan o daw ay ka matagaan, nga pangakig. Kaya namin ko bala nga, buto ka lang niya it is your obligation. It is your responsibility nga magbuto. Nga mangakig, no? Nga mangakig kaya kung why kaya. Muna gani. Kay Dragoro nila, Action Boy, base bala ko sa nila butuhon. Gani. Tapos kung kaakig sila sa kabaton, hindi pagbutuhon. Hindi magbutuhon. Hindi mubla para sa akon. Kalay. Kung may budget ka man wala, buto lang ya kay responsibilidad mo na mo. Di ba? Yes. Makabutang kita sa insakto balang opisyal ba sa gobyerno ta? Correct. Sige. Yeah, Basta laban na sa life. kuya wala gi kuya.
Ha? Why kuya sa budget? Amo na importante. Why ko bladi lagi na lista pero may Ay, why mako ka palista pero kabalo why na ko mas laguro yung damo kaya datis. hindi balo na sila gurong hindi man ko gyapon mag kung lista hindi man ko gyapon mag Hindi ka mo dyan pa magbaton. May guhay lang ka mo ya. Guay lang tayo. Stand by sa mga balita na dugang nga mga balita. Aksyon! Philippine Standard Time, las 7:37. Kag sa detalye balita international, nasa puan sa motoridad ang bangkay sang 44 ka mga sibilyan gikan sa narumpag nga building sa Izium City sang Ukraine. Ni matapos ginahulugan sang missile sang Russia ang 5-story building sa tung Marso sa diin madamong residente ang nagtago sa basement. Suno sa otoridad, posible madugangan pa masapuan nga bangkay bangod wala pa nila nalabot ang pinakaidalom sa narumpag nga building. Una na nga na-dominar sa Russia ang Izium sa Abril 1 kag ini nabawi sang Ukraine matapos ang pila ka semana. Sa negosyo naman, ang G7 Club sang mga manggaranon nga mga pungsod panugan ini ngay dulaon na is nang pagsalig sa Russian oil kag nag-issue sa isa ka statement nga nag-akusar kay Presidente Vladimir Putin sa pagdala sang kawianan sa Russia bangod sang iyas niya pag-invade sa Ukraine. Ang statement gikan sa Group of 7 kag natapuan sang France, Canada, Germany, Italy, Japan, Britain kag ang Estados Unidos wala gid mag-specify kung ano nga commitments ang kada pungsod imon agud nga makapalayo sa Russian energy. Apang ini isa ka importante nga development sa nagapadayon nga kampanya agud nga pressure si Putin sang paagi sa pagpiang sa ekonomiya sang Russia kag ginatagan sa importansya ang paghugpong sa international community batok sa mga ginahimo sang Moscow. Ang announcement na himo sa ang G7 naghiwa sila ikatatlo nga meeting sa sining tuig sa Domingo paagi sa video conference sa din si Ukrainian President Volodymyr Zelensky ang nagpartisipar man. Sa foreign currency exchange rate ang US dollar 52 pesos kag 23 centimos, Singapore dollar 37 pesos kag 59 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 66 centimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment, ginpabugal sa aktres nga si Kylie Padilla ang iamay nga si Robin Padilla. Inibangod sa pagpanguna sang iamay sa pagkasenador sa Pilipinas. Sa iyang social media account, nagpost ang aktres ang pictures sa kaupod ang iamay kag ginpahayag sini ang bugos nga suporta sa iamay labi pa nga natuman na sini ang handom nga magserbe sa pungsod. Sa balita sa sports, temprano pa nagpadulong sa Hanoi, Vietnam ang Filipino weightlifter nga si Heidelin Diaz para sa 31st Southeast Asian Games. Ginpahayag ni Samahang Weightlifting sa Pilipinas President Monico Puentevalla nga importante ang pagpadulong sa atleta sa mga torneo para sila ang makafamiliarize ng lugar. Dapat man sunod sa iya nga makondisyon nila ang ilas ni lawas sa maeksperyensya nga klima sa isa ka pungsod. Magasugod man sa Mayo 19 ang mga kompetisyon sa weightlifting event sa SEA Games. Balita espesyal! Alright! Energy! Action boy, good morning! Good morning! And it's Wednesday, May 11. So after 2 days nga wala kita naka-newscast, Action Boy, dapat Yes. grabe kita nga ito niya energy. So, Kakapoy, ay gid na, bala. naman ko. Sige mo lang na kay Daw ka nahamig. itadyakan. Pero bisa mo kasi pa lang hindi mo na kinanglan si Doc. Di nami kwan man, di nami magpa-massage man. Karon lang yan ba ako sige mo? Sige, Kay balo. wala dani bayad, di ba? Basi ikaw naman Ako rin na. mamalayran sang... Hindi basi ikaw naman na ang Atiw, ilo mo lab. Yatag ko pa na sa iba. Ari nagid, ako na ginabala. Sige lang kay... Basi ako na nabahala sa Ang gakiwi mo na karon nga likod, i-check di mo bulsa, basi ilaban di kwarta mo sa tuo. Amo nagamo ka na, oh. So i-check isa iluha mo ng iban, sabi para balance. Do ka balance, gani kita puro wala kwan ba. Puro papel. Ay, Puro kalay. nuway nun. Salama Bernard sa Sawadee-Cup. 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 Kolod na. Good morning. Good morning, Dra. Sige. Kay Ma'am Elizabeth Gamala. Good morning. Si Filicula Sosa, good morning, Liwan. Yes, good morning. Sige. Filicula. Filicula. Kag-happy Mga birthday gali kay ano. Ay, kay, happy birthday. Yes. Yes, sa May Katage Benitez. Happy birthday sa kaya yes. Pag sa tanan niya may birthday na Pag sa lang tanan may nasubong birthday. Action Boy. Happy birthday. I-text ko lang karon si Ayes ya. Kay mga great lang ko sa iya karon. Kay I-text mo upod kita. ko na actually si Ayes. Upod ko ni siya sa kwan sa VPA sa Parole and Probation Office number 1.
Upod na So, upod kami i-text na. mo siya karon kay basi magsunggol siya si mo. Yes, kag basi hindi ako pag-invite. Oo. Nakulbahan ko pa si text. Nakulba. Nakulbahan ko pa si text. Sobra kag-invite ako. Dapat kay karon ko i-invite siya kakatuan mo gina. Una nakulbahan ko isa mag-greet ni Saki. Basi invite ka blaw. Oo. Te. Ilang ko malal na. Bala ka naman sa aton daw hindi kita yan ang sa mga social events mo daw hindi kita. Yeah. Ay kalay. Hindi ka gidya. Daw sa social events mo daw hindi tanda ya. Daw ay ko kada kon dito. Lain Sige. si imo yung Lo, ako naman. Ako naman yung pasibangdan ay niya. mga danya makuan ka pa ya mara kuan ka pa ya mo gano ganito nang naga rampa pa blayaw. Like rampa gid siya. Oh, congratulations kay Mayor Kwanda, Mayor Maymay Nicor bla. Sa La Castellana. Sa La Castellana kag kay Vice Mayor Bordig Nicor. Kaya sa tanan nga man nagdala og action boy. Tanan nagdala og congratulations. Isa-isahon tani sila ma-receive lang Ako na ginag-greet ko lang actually mga friends ko gid wala nga daw. Close gid lang nga mga friends. Sige. Leo Talaban, may aga dira sa imo, amigo Leo. Yes, good morning. Sige, Okay? go. So sige, diri kita padayon action boy sa mga interpretasyon sang damko. Yan, kay padayon unti gini dapat. Si Rejan Tan Villalon, good morning gali sa Victoria City. Nag-monitor man siya. Yes, Sige. morning dira sa imo. So ang kasugpon action boy, Ario, kag si Tita Nene Campaniel ara man siya. Good morning Tita Nene. Agad na. Sige, so ang next action boy is magdamgo ka kuno sang lutak, putik. Lutak? Oo. Kung sa Tagalog, Lunang. putik. Lunang. Lunang. Alay man ang hindi na gali lutak, lunang. Lunang, Sige. oo. Kung magdamgo sa kasang lunang action boy, but silingon ko no, careful ka kay may magluntad kuno problema sa imo kabuhi. Pwede. Sabi ko na madam, ko kalunang careful ka kay basi manog mo ka kulon. Una. Kasi mo nang sign nga business mo, yan, Amo no? na basi amo na guro amo kong business ko ay out of lunang. Timay mo ka kulon bla. Oo. Di bla mo na sa daw ano gani panood. Clay. Clay clay pot. Oo. Ano pa naman may tawag sina sa kuan mo may tawag sina sa kun ano gina sa mga lipat ko may tawag sina mo. Hindi na lunang ordinaryo Oo, hindi Oo. Sang duta. Oo. Oo. Lipat ko. Pero basta kalabanan na mga bungsod bala na. Kita sa mga bungsod. Bungsod man. Ang Ay, ang bungsod ikaw ba? Mabalaan kasi sa kapamati ang kamo, no? Muna. Ang listaran na sa mga dindi. Gani, ano kita sina? Nang sa English walang lipat. Ano ganun? Basta mo na, basta kapamo na sa. Until? Until. Hindi mo na. Maglabay ko the action boy sa una. Labi na akong sa high school pa or elementary. Gabi ginang pangaligid. Gabi ginang pamamo ko na action boy. Okay, kung naman may mga dindi. Ako no. Oo, Sa una mo nagnambas may mga dindi sa bungsod. Gani, amo na. Kasi sa Tagalog pa punso na, hindi ba? Nuno sa punso na. No. Yung dindi, ara daga pungkos babaw. No, hindi mo lang makita. Ay, kala, hindi makita. Kasabad, no? Pero mo na, do mo na. Pero hasta subong mo na ito, gafati ko sa Gamati. maglabay ko sinayagan, nugig ko na daya. Tabi-tabi? Tabi-tabi po. Okay, kasi malapakan mo ko ng diwindi, bla, budlay na. Kasi magbato, si mo. Yung sumbagan ka. Okay, so, next action boy, sing-sing. Kung Sing-sing. makadamgo ka rin sang sing-sing, may nagapalangga sa imo. na. Wala mo wala na ibaluan, ginapalangga yung kagali. Ay, kalala, Rula. Tika pagka okay kakabalo kung sino. Kasi sing-sing mo lang mo. Sing-sing mo lang. So pag Pero bugtaw kung mo na. sing-sing ko nga may tawa, tiyan mo na siya. So pag bugtaw mo na, pangita mo kung sino may sing-sing da sa inyo da blaw. Ay, amo na. Di pero sa ako magdam ko ka sing-sing, ti way gid sa akon kay wala ko sing-sing. Gani, wala ka sing-sing. Okay? Well, way kita sa Feeling ako na bisara na yung mga feeling ko relo, way hindi ko na yan. Kita mo mga relo. wala ko bla kita si mong Way garilo. ka na sa akon kay bisan mga kuan niya mga kulintas, mga Tamaran ka na ya. Oh, tamaran ko doon sa baran ko, do ka extra baggage bla sa ako no. Tuod na. Correct. Ang marilo na sawahan ko sakit ko may katabugat plus kamot mo lang bisa. Wala ka na anad. Ay ko ba anad nga garilo. Anaro mo na kayo magkonsehal kang magdadayo ng redistricting. Konsehal ka dapat marilo ka gini. Siyempre man ko to ka councilor boy ano oras? Dali lang. May cellphone. Wala ko di ang cellphone ko di na to. Dapat pag amo na dayon na ara dayon. Bisan lang maganda raw. Action Philippine Standard Time. O ka na? So sing may next, kapalangga sa imo. yes. So next action boy, maskara.
Kung Maskara. makadamgo ako ng maskara action boy, may nagapa, kung sa Tagalog pa, may nagkukunwari kuno sa imo. May nag-ano kitag sina, Nagapakuno-kuno, plastic Plastic, Muna ah. nagapa-plastic sa Plastic, imo. So be careful kasi imo palibot. Sa kuan mga papati Oo. Papati, blaw. Yes. Napapati ka. So- Plastic. Hindi sila sincere sa imo. May pang drugstore, may sincere. Aram lang makatubang ka mayo sa simo pero pagtalikod Nan, mo gali. namunas lang, plastic. Ginabuno ka gali nila. Maskara, ang maskara sila smile pa na. Oo. Gali kay ginapadiwalan ka na nila. Oo. May pa Wala ka nagmaskara lang kabalo. May pa naganing ka maskara nga padiwal mo, kita kasi maskara nga padiwal. Di kabalo ka na nga daan. Kaya sa likod sinang smile pa na. Pero may ara yung smile ang ila maskara nga padiwal gali sila simo. Kabudlay man sinaman. Basta. Okay. So next action boy, makadamgo ka kuno sang aparador bala action boy. But siligo may nadula ka kuno nga gamit nga dapat mo gid pangitaon. Mo na? Kisa dan sa kadam sang gamit mo gakalimta mo namang na ay wala na to gali amo ko niyo. Ya kung makita mo lang lakisa, lami amo ko ni gali, di ba? Mera ka man na. Kapila ko nakakot. Oo, Ay, lami amo pa ko ni gali. Ay, may ginbakal ko galing amo niyo naman. Mera ko na. Ay, isa bla ko na daway ka brown nga. Ay, lami amo ko ni gali. Oh, nga way ko ni gina way ni pagwa. Amo na. May amo ko naglingin bakal, kalipat kang gisa. Kalipat ka. Kasi nung andaman mo kita sa parador, tanaw mo imo ka parador, kaya basta matumbahan ka. Di mo. Kada mo na sa natumbahan sa aparador sa delikado ginakatama, no? Nakalain ng balon ka mo, pag sinuli, duro lo. Kagi tumba parador. Amo na action boy, mas better gid ang built-in na lang subong nga mga aparador, no? Para kalain gi matumbahan ka parador. Sakit gid. Kabugat pangadaan. Kita ka na sa mga tao, lagi sa kadon hindi among kuan. Ang Hindi mo blado ka weird bala na. Mo na kita siling labro niya kagi tumba parador na. amo na ka Amo na ya. ginatumbahan. Ang imo gali ya, way kag sindi ka na ang kagi tumba parador. Literal gid yang imo. Literal gid kay kadamo mo gid tumbahan ng parador. Di, may ara yang kuan ang actually, term. inang mga ka mga weird bala kag daw sa kuan pa bala mga daw buangit da. Namo na isli nila. Do ka other terms ang do ka lang kao. Na, nya kagi tumba parador na. Kagi tumbahan ng parador. Amo na. Amo na. Away ka na ka kuan gali. Sumula ko ka encounters na. Amo na. Oo, mangkotabla sila bla ko na blang kagi tumba parador. Ay galain. No, ginawa mo na nila kagi Kasaba. tumba parador. Mga tao na sila. Nga daw kakuan sa minsaron. Weird No, daw ka weird sila na daw kagi tumba parador. Kagi tumba parador o kagi na Kagi tumbahan? na tumbahan sa aparador. Natumbahan. Okay. Tigali ka mga kolokyal blang mga hambal. Kagi tumba parador na. Tumbahan na parador. Bilang pagsahota kay kagi na tumbahan ng parador. O na? Kagi ka man sa inyo nga may aparador ka mo. May parador. Pero ay kakagin tumbahan ka parador. Wala. Awa. Ako lang pa kaisa sa una. Kaya rin siya sa dalon. Tapos mo pa kaisa ako isa. Nagsaka-saka sa babaw sa aparador. Asus na tumba ng aparador. Masaag eh. Sakit-sakit likod eh. Tingin mustasa si mo. Okay pa man. Kaya wala mayuunod. Daway mo sa kag tumba parador. Wala man siya. Do okay pa man ang iya nga subong. Professional siya okay subong. Okay na matumbahan ka sa aparador. Matumbahan ka ref. Ay, sakit pa gina. Ay, ila, pag action boy, ang notice mo action boy, kung may mga sunog, bila ang ref nga madala lang sa isa katao, yun, no? Ako siya kinatawag nga adrenaline rush. Adrenaline rush. No? Tapos nga, pagbalik, hindi ko na madala, ha? Alam mo nga, dagan siya, may ref siya na. Pwerte, no? Sa mga sunog-sunog na bala, mabugat, dala mo. Gani. Kasi syempre, adrenaline rush na siya. Okay. So, next action boy, Ario, kung makadamgo ka kuno sang espiho or mirror, black action boy. But silingon, may espiritu kuno nga nagalagaw sa inyong balay. OMG! Kung gamay lang yung espiho, bitch. Gamay mo yung espiritu. Gamay. Gamay yung espiritu. So, muna, sa may nakadamgo, sang sang espiho, check nyo da inyong balay. Ang lain na da nga espiritu. Ang lain da espiritu. Okay lang gamay ng espiritu. Ang lain kung ang galagaw da, pobre espiritu. Ano pa yun yung pobre espiritu? Ay, may di siya kabalo sa mga amo na nga terminology. Ano pa yun ang pobre espiritu? Pobre espiritu na daw ay buot daw. Naka-pobre espiritu. Awa na, pobre espiritu. Naka-pobre espiritu. Actually, kuha na sa English na sa ganit, biblical sa mo poor in spirit. Di ba? Poor spirit. Poor in spirit. Tapos sa ato, niya ginagamit na yung term nga pobre espiritu ka, pobre espiritu ka. Daw lakabla buot daw. Kung daway kabla sang, daway kabla doa ka maanla. O, laan mo, ano man. Dadaway ka ni mo. Kaya pala, ako lang yung laan mo. Yung mga pobre espiritu, pagkidaya. Mangkutabla si galing kay si Lula. Si gamiton, tara subong. Si mama mo mangkuta kay si Lula mo, ay naman to.
Langan mong kutong ko. Hindi ka naman ko tayo lula mo. Ay, sige lang kayo magpuli ko sa karabala, makadto kay Lola. Ah. Pagkambalo ko, pamangkot, section boy. Tapos siya, kung gusto mo sa bata, Hindi. siya lang katuwa. Hindi ka lang ulit. Okay, kantuan ka na lang na niya. Katuwa na lang ko. Sige So, next action boy, makadambo ka rin sang pitaka or wallet, action boy. Oo. Wallet. Oo. Kung bot silingon sina, kung ano ko nang ginaplano mga baklon, medyo ma-delay siya. Kon? Babi makadambo ka pitaka or wallet, tapos may gusto ka bla baklon, ma-delay na ko no. Kung may unod guro ang wallet eh. Di Hindi na kami unod ang wallet. Kung damgo mo. Pero mera guro. Namin mo guro kung magdamgo kang wallet nga wala unod. Hindi Pero kung may unod ang wallet mo, ano na yung Hindi ka basigan, ikaw may magluntad ng mga, hindi mo bala mapaktan ng mga incidents. Okay. Correct? Sige. Sige. So, next action May boy. pa si Jack Dinila yan. Sige. Permis yung wala wallet. No? Kakabili niya yung wallet. Kakatulaan wallet. Regalo siya siya ang wallet yung may kadena. Para iangot yun lang din sa iya nga, Kaya namang, di ba? Wallet yung may kadena. So, next action boy, number or numero. Kung makadambo ka sa numero, dapat magtaya ka sa loto. Oh, yan. Kung duwala ka numero. Kung duwala ka numero, STL. STL. Kung duwala ka numero, STL. STL ka taya. Or kung duwala ka numero, ikaw na bala, mix sa dugang-dugang, sang mga number. Ikaw na nanda damo na nablang nga nagdaog nga ng sa damgo sa numero. Damgo nila, no? Ako permi na ko nagapangabay nga magdamgo ko numero. Why gidya? why Literal ang permi nga. Literal ang permi ti. Why man sang may pataya litra? Why? First ball ka talaga mo. First ball na. Anong first ball? Yan nagkabatian ko lang bala. First Kaya ball? may nag-ano na sa ako, may nag-chat sa ako, taya ka first ball, manok ko na ang preview. Anhon ko na yan. Tapos sabi ko, ano ng first ball? Ang first ball, sa STL ba? Oo. Kung tayo magwabi numero, let's say, GIS 19. Ang GIS mo ng first ball. Okay. So sa STL ginabasihan, hindi ang sa loto. Hindi, sa Sa STL. STL. Amo ng first Okay. ball ang GIS. So, may ara na da nga pataya na sila. Taya ka dahil ko na numero ang imo eh. Ti ko na taya mo GIS daw ka na. Daog ka na. Manok. Manok. Amo na mo. Kala ko, taya ka first ball ang di manok. Mukha na. Katila ko na tataya sa dalo mo. Taya First ng ball. premyo. Tag 20 ito lang kada numero mo. Ang premium ang daog 600. 600. Nagdaog ko. Nagdaog ka. Ato sa Don Salvador to. Motong in-chat ko sang babae sa dalong Chatsaka nga bala si Sir Boy nga nagdaog siya. Oo. Nga balas din pamahaw namon. Ay, tiway, bilin eh. Ting sa sintos ko daw mga man na nakasintos 50 ko. Bawi ka man. Wala na ako nagliwat eh. Taya. So, last lang action boy kay why na tama isang time. Pero damo pa ni. Kailang? 10 pages. So, ang last action boy is ang makadamo ka kuno bukid. Bukid? Or bundok. Or mountain dira sa English. Naga-symbolize na kuno action boy ang bukid sa mga paghangkat. Uy, mga kahit pagsugo. taklaron mo. Nan. Kaya balukot sa mga problema, ang term natin usually is taklaron, mataklad mo gina. Mataklad mo gina siya. So, may dingon bukid, may problema na sa bukid na sa gapugong, amo na nga taklalaklaron mo. So, problema ina. Nga kung mataklad mo siya, basi bungyod na lang dason. O bungsod. Bungsod? Taklaron mo pag ina yung bungsod, ha? Lakawi na lang. Lumpaton ko na lang. Sa iyo madam go action boy kon madinalagon mo kuno nga nalabot ang ang putok-putukan. Putok-putukan sang bukid kun action boy. Nagakologan ina kuno nga ma-survive mo ang mga paghangkat sa imo kabuhi. Uy, ala. Ti paano na yung mga ta? Gali. Paano natawo? Kung natawo kay nga danda sa putok-putok sa babaw da top of the mountain. Tagadra ka lang ya Hindi na may kanta ka sa may kanta na I was poorly born on the top of the mountain cherished by the love of the thunder. Sino kanta sina? Hindi ko kabalo ko na nalipat na ko na kanta na mo. Pero mo na siya. Thrilling, thrilling kiss of clouds is always mine. Subo na ko bati ba? Oh my love, Hear my cry today. Ano na siya lang love song na siya? Love song na siya. Daw ano panawag siya daw mga mga native songs bala. Mga native songs. So, I was poorly born on the top of the mountain. Cherished by the
But mo na, namin na siya. Kaya na ba lang, kuya, I climb every mountain, swim in the ocean. Climb every mountain. I climb every mountain, swim in the ocean. You are the just reason? to be with you. You are the reason, ay. Ah? You are the reason. You're the reason na. Liwat ko, basta mo na. You are the reason. Di ba mo na? Basta siguro. Mo na. I climb every mountain. Abi ko ano climb every mountain. Ay, nilain pag inayin mo Pag yan. Daan pag inay. Ang ngay guro. Mga classic na iya. Ang ngay guro, magkanta-kanta nang tadi no. Because Sa program, nagkaroon hindi ka- bala sa nagkaroon program, ka hindi na, bala sa aton nga balita special nga isa nga ang singing makes your life longer. Sa inyo na guro ni Action Eden, nga balita special. ganyan. Amo na, Amo ati na. makanta ta pirmi. Oo. Wala Karon problema. pagwa di bala kanta. Sige, kantahan ta ni sila. Okay? Okay. Good morning dira kay Georgina Gargasiran, mga agasimo, Jean Beligorio Camilo. Morning man kay Juliet Cabrestante from La Carlota. Oh, si Miss Georgia kagi gini tumbahan sa paradorot sa gamay sa. Pero nasagang niya ko no. Literal na yan tumba para Literal. Kay Otay Benedicto. Ah. Morning ko na Mr. Anis Ramon Sungaw Muesco sang Barangay San Jose. Yes. Si Palay Granay. Morning. Mga ka-aksyon, inyong matiyan aton mga balita diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Sa kay miga ko do Ofelia Manaay, Ofelia Good Ope morning. Manaay. Oo, same with swimmer my friend. Kuha na ni siya ng 4 days straight. Mga kagadaran, ha? Standby na sa Action Hotline with Action Art Hopon. Ang inyo naman din news team. Aksyon Dorel Kabat. Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Life Extension, Vitamin D3. May na-notice ka ba lang nga facial rash nga daw kaangay sang korte sang alibangbang sa guyas ang imong abyan o kung loved one? Posible ini isa ka sign sang serious disease nga ginatawag nga lupus. Ang lupus nagakatabo ko ng imo immune system nagaatake mismo sa imo tissues kag organs. Ang mga pasyente nga may lupus, may malubo nga level sa vitamin D sa ila dugo kag posible gid nga makaangkon sang metabolic syndrome kag insulin resistance nga pareho makadulot sang heart